Magkapilala ko magambal sa imo, kaya hindi ka magpakita sila. Pero wala mo ko ginatuman! Na! Amo na mag-isibo! Ang gusto magtanda ka! Tugo! Artem! Ano to? Kaya nagsigitan sa Asunsyon! Long! Tabang! Buligi ko, Long! Tanong na to sa sunsun sa ospital, Long! Tabang, Long! Alright guys, mayong adlaw sa mga subscribers and my followers sa Facebook and YouTube. Today, we're going to feature one of the longest running drama diri sa RMN titled as Dabo Dabo. It's almost like 4 decades na ning ga-play or ga-airplay sa radyo. Kagini gina-play sa Western Visayas, mostly sa Hiligaynon areas like Iloilo, Guimaras, Calibo, Capiz, and Cotabato sa Mindanao. So guys, kaupod ko man subong ang director sang sininga drama, si Direk El. Psalm 121 verses 7 to 8. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forever. Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Maayong adlaw gid sa inyo tanan. Sa sini nga semana, isa naman kakasaysayan ang hatagan naton sang kabuhi. Kag ini naghalin sa nagapatawag lang sa ngalan Asunsyon, sang Rojas City. Nangita siya sang kwarta? Sa diin? No. Ay, Asunsyon. Amo na bilang ginahambal ko? Amo nang lalaki nga pakigbato mo? Ginsupak mo ginikanan mo tungod lang sa lalaki ngay na. Sige, Long! Ikoy naman ang utok sa asawa ko, Nanay, tani mo pakalta apple. Sige. Pero ang baratuhon lang ha. Ara ho, duha ka mo ni manang mo. Sige na, duha ka bilog. Yay! Uy, singgit, gid pag matumbo-tumbo. Nanay, ari na ho. Mega, aring amo no, apat ka bilog. Oh, Ba, Asunsyon? nang? Kanina, dali na. Malakat na kita. Asunsyon, dali lang. Hindi ari maglakat. Masugilanan kita. Nang, pabayin na lang ako nga. Hindi. Nay! Oh. Amo nini ka manghuran mga bata? Carmina, si tita mo Marisa. Tita Marisa? Kiss ko ta? Ay, katahom sa imong mga pagkabata. Pungko ka dira anay ha? Kaya masugilanon na anay kami ni nanay mo. Oo, tita. May tubig dira sa lamesa. Hinawian ay mansanas mo ka among pagkaon ha? Sa di nga nagkuha sa kwarta? Artem? Butig ka pa, ha? Nakita ko ikaw! Artem? Ano? Mabutig ka pa, ha? Artem, buhay ako! Buyan ka! Buyan ka! Ay! Sige! Ipatupa, Artem! Wala na ako nahadlok, bisan patyan mo pa ako sa kastigo. Pila na katuig ang antos ko sa luyo mo, hindi na ako makaagwanta! Ay, may ginasaligan ka Wala na! na may ginasaligan! Ah, Sobra ng ginabuhat mo! Sobra ng kalain mo! Paggali, ha? May isog ka na? Ha? Sige, Ay, tatay! Sakita naman si nanay! Ano? Nga, mano ka mo, ha? Hindi na kami makagwata sa ginahimo mo! Sobra ka na! Sobra ka na, gintay! Angelica! Apa. Ma. Nagkita ay kami. May, ano? Matuod ba lang ginasiling mo? Nagkita ay kamusang utod mo? Ote, kumusta ko na siya? Ko matod, Marisa. Kumusta ng manghod mo? Pigado gihapon mo, pa. Kahibala ako nga ginabudlayan siya sa pangabuhi niya. Ay, pero bugalon gihapon eh. Inabalang dumahambal na nga. Nagapamigado siya pero wala eh. Bugalon gigihapon ang bata ninyo. Ang mga apo namon, ang mga hinablos mo, kumusta na sila? Okay man sila, ma. Para kami sangit suras ng kamagulangan niya. Oh, Nadumduman ko pa sad to. Kontra-kontra gid ako ni Asunsyon. Hindi gid siya gusto nga intrahan kong pangabuhi niya. Amo ato eh.
Wala na lang kami nagsugilanon sa pangabuhi niya, pero nag-enjoy gid ang kabataan. Kag nakita ko gid ang kalipay nila nga duha samtang nagapilis ang ilang mga gamit sa eskwelahan. Makakita ay mangkuntani kami. Sige lang bala pa, ma. Kay maabot kay ng adlaw nga madala ko diri sa Balay Sanday Asosasyon kag ang mga anak niya. Kabay pa, Marisa. Kabay pa. So, kaupod ko subong si Direk Elna about sa Dabo-Dabo. Can you tell us kung anong Dabo-Dabo? Hi, good afternoon. Good day, Gili. Actually, ang drama nga Dabo-Dabo, isa sa makabig naton nga pinaka long time drama production sa Radio Mindanao Network. Siguro gamay pa ko Dabo-Dabo na ni siya eh. Wala pa ko na involved sa ginatawag nga drama industry, Dabo-Dabo na ni siya. Siguro elementary pa lang po Pasamang Patrick, Regiment Patrick. Siguro mga 4 decades or more na ang Dabo-Dabo. Kalaway, no? Oo. Kag wala man ko nag-expectar nga sa sini nga generation, ako na ang mangin director kag isa sa mga writer. Ang Dabo-Dabo, weekly drama, kag nagabaton kita sa mga send and letters, mga stories, and then sometimes nagahimo man kita sa mga istorya. Ang ginahimutan nga istorya, it's because nga nakita ta nga duha lang ang sides ng kabuhi. Nagadala kita dira always sang value, especially sa family. Kay gusto naton nga ang family mga unite, tamasa sa ginatawag bala nga love in the family. That is why nga bisan ano pa na siya ang naagyan na broke ina nga family, ginatinguan naton nga makahatag kita dira sang value, especially sa aton nga mga young generations right now nga inangdo kadula ang value sa ginatawag nga family, ang ginatawag nga respect sa ginikanan, ginatinguan nato na Rajuman Patrick nga maliwat naton nga mahugpong ang pamilya. Ang inang may mga inagyan nga tama kabudlay, ginapakita naton kung paano na sila nag-strives, kung paano ang sa sulod nila mainggan yung aton mga listeners in order nga mahatagan sila sang encouragement kaga inspiration in order nga ang kabuhi naton ma-value naton nga out of those sufferings, out of those sadness, sa pihak nga side sang kabuhi may nagahulat nga kasanag kaga kasulhayan. That is why amo na ang nahatag naton nga mga ehemplo sa aton nga dramas. Kag gusto naton nga mangin positibo ang pagtanaw, especially sa aton nga mga nanay ara sa sulod sa balay, mga asawa, mga kabataan nga do nalulong na sa mga bisyo, sa mga hampang sa internet. Amo na aton nga ginahatag nga mga value. Kag I'm encouraging kung sino man ang makalantaw sa aton nga video shoot nga magpamatiid sa aton nga drama Dabo-Dabo kay may damo dira nga mga inspirational stories nga buyok gid sa aton in order nga mangin maayo kita nga tawo. Kag sa mga di na ganing areas mga direct na no na gina-play kay para at least lang mga pagpalamati. Diri sa aton sa Bacolod, sa Iloilo, sa Rojas, sa Calibo, kag sa Marbel. Mostly gini mga hiligay noon area. So guys, sa mga followers naman, kag subscribers sa YouTube, i-try nyo man amati sa mga online drama or miski actually available man ini sa online streaming. So, or download lang kamo app, especially sa mga OFW, no? Na mga nahidlaw na bala magpamati sa aton nga drama or at least bala maka-connect man sila miski papaano. Kaya di amo na man lang nang ila kalingawan mo. May ara kita isa ka OFW nga nagpasakop diri sa akon sang iya kasaysayan. Abin nyo nang na siya nang iya kamot ka sa Mang Patrick.
hindi ka magpati nga, amo lang niya kamot, ato siya Wala sa ka abroad ganun. mo, kag siyang nagasagod sa iyang pamilya. Isa na sa mga encouragement nga butang ko sa akong pensar nga ang discrepancy sa aton nga physical form hindi makaupang in order na mangin maayo kita nga tao in the future. Insakto na. So, guys, so gina-encourage tagid ka mo magpamati sa dabo-dabo. Yeah. Okay. Thank you. Bye-bye.